Pamilya sang subject sa drug bypass operation sa Silay City, Negros Occidental, nagasingit sa hustisya sa ginapatihan brutal nga pagdakop sang kapulisan sa drug personality. Yaring balita nga itong gintutukan. Sakto na pagdakop yan! Ano yun na? Mabatian sa ininga video ang pagsinggitan sa 31 anyos sa si Mary Jane, misis ang 33 anyos sa si Glenn Kumawas. Ang subject sa bypass operation nga ginpatigayon sang Silay City Police sa Purok Basurahan, Barangay Mambulak, Silay City kahapon sang hapon. Ano yun na? Sa video, makita ang ginatapakan sa operatibang likod ni Kumawas. Samtang naghapa, ginpusasan ang iya mga kamot kag sunod sa misis, ginhigtan pa ang mga tiil sini agud hindi makapalag. Ano to pagbato sa tao gapa? O na to gaamo na ang kamot ang tikil may pusas pa. Pati si Mary Jane kag ang ila bata nga nagdaho lang sang ilimnon sa dugoon nga may ang ginsakit man kuno sa mga operatiba. Tao na akon ba na sir, hindi na sapat nga amo tong klase ang pag-arrest nila sa akon ba na. Kung baka isa ka pulis, hindi ko na pwede kapalapit kaging kugaya ko papalayo. Ging amoy ako na Madamo nga mga residenteng nakakita sa ginapasuni police brutality. Butang nga luwig sa pamilya nga magpasakas ang kaso. Gahapa na, nakapusas na likod ng tiil, tapakan pa, idukdok pang ulo. Si Kumawas ang ginapahay isa ka street-level drug personality. Na-recover sa iyang 12 gramo sa suspected shabu nga nagabalor sa masobra 81,000 pesos. Preso na ini sa Silay City Police Station. Makitaan pa sa mga guyasini ang mga pilas. Ano ko din kasi lakit ang akordio. Tuway sang police brutality nga natabo. Actually, nga kung pagani police may pilas Kahabok paganing kamot subong. Yun ang pamilya. Very exaggerated maghatag sang statement. Very unfair ang statement man sa pamilya nga kuno. Ginbakol, no? Ginpusasan lang na siya the time. Because amo na gabato, gadinugugay akong tao. Kaina sa aga, ginpadulungan sa pamilya ang Commission on Human Rights, agud reklamo ang natabo. Obod, Kirinod Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.